Ginkadismaya ni Attorney Ferdinand Topacio ang nagakatabo nga selective justice sa idalom sang subong nga administrasyon. Ginkwestiyon man ni Topacio kon ngaa wala pa sang kaso nga napasaka batok kanday Senator Joel Villanueva kag House Speaker Martin Romualdez nga may kaangtanan sa isyu sang flood control scandal. Samtang suno man sa iya, madasig lamang ang akto batok sa mga ginakabig nga kritiko ukon kontra sa administrasyon. Gintudlo man sini ang kaso ni Senator Jinggoy Estrada kag ang ginaplano nga pagpasaka sang kaso nga plunder batok kay Senator Rodante Marcoleta. Ginlaragway ni Topacio ang ini nga hitabo bilang isa ka pilit gid ang ginaplano nga kaso nga plunder batok kay Marcoleta. Pahayag pa sini nga wala sang problema sa pagbaton sang campaign donations kag ginatugutan ini sa idalom sang Omnibus Election Code kag dapat nagasunod sa mga limitasyon kag kinahanglanon nga ginapatuman sang layi. Dugang pa sini, may ara pa sang pattern kon ang ginareklamo nga ang kaalyado sang, ukon kaalyado sang gobyerno, malawig ang proseso sang imbestigasyon, apang kon kontra ukon kritiko sang administrasyon, mas madasig ang pagpasaka sa ila sang panumbongon. Nang una po, nakikita naman po natin ang pattern. Although I must hasten to add, I cannot speak on behalf of the church administration bilang isang kaanib at bilang isang mamamayan, nakikita naman po natin na kapag kaalyado ng pamahalaan, mabagal ang hustisya. At talagang turtle pace. Pero kapag kanilang kalaban ay mabilis, katulad nung nangyari kay Jinggoy Estrada. At ngayon naman, paano nga po natin masasabing hindi selective justice? Eh, yung crime na plunder, kahit sino pong itanong niyong mga legal experts, pilit na pilit po itong plunder. O, para lang maging bail as a matter of discretion ay pinipilit nilang plunder yung ginawa di umano ni Senator Marcoleta na pagtanggap ng campaign donations. Eh, lahat naman ng kandidato tumatanggap ng campaign donations. That is authorized by the election code. May mga limitasyon at may reportorial requirements, ngunit wala pong paglabag sa batas dyan.